Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinical Day of Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang mapanit, DTX Beauty Soap. Galaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre di cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man no. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, alas 7:10 subongaga. Oras ginadulong sa inyo sa kaluan sa Mighty C, ang alkaline-based nga vitamin C sa nang kikiragapabaskog sa aton nga immune system, kag ginapahinumayang nga aton nga lawas sa posible nga mga balatian. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mayad-ayad nga aga, mga ka-K5. Good morning sa mga pinaranggan naton sa pitutunan ka distrito sang syudad, ka-42 ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo, lakip ng Component City sang Pasig City. Makasiring kita nga good morning kay ti may bago naman ikaron nga adlaw. Bago nga kabuhi ang ginhatag sang mahal ka makaako. Pero ti pipila sa mga ka-individual naton makasiling. Kay mayara sang bagyo, siya naman ka pinitensya, no? Pero wisyo naman ni sa aton, ilabi na sa may mga tanom, may mga humay karon nga ilapit na lang ni karabo na biharvison mga ka-K5. Bo masubo-subo gini para sa aton nga mga kultura nga mangunguma. Guragwanta lang kita na yan, no? Kay tiyan mo ganin tiyempo nga daan, mga kabyanan, tiyempo sa antig baragyon tiyempo sa pagantos, no? Nabayan mo na niya, no? Mga muyo na kita nga maglusaw ining bagyo, kag hindi na makahalit pa sa ato na mga kauturan sa mga ka-K5 naton.
Pero sa aton diri ka pinalangga sa syudad sing Iloilo. Apisar nga hindi kita direkta nga may guan diri sa Baguio, may posibilidad ka diri nga mawaslik-waslikan lang kita, no? Pero tiyan mo na gani, bisan nga muna ang sitwasyon, puro halong kita, no? Wala mo, hindi kita pakot sa dalagan sa panahon kung ginahambal sa iban. Hindi ta kapakot sa dalagan sa panahon. So mo na gani nga magdoble halong kita, no? Mga ka-K5. Pero kung hindi ka na magbuno kang ulan, pero depende sa aton, no? Kaya Domingo nga, dapat na mga Pilipino gani yan, kung tiyempo sang o kung adlaw sang inogsimba, masimba ginayabisan niya no pang dalagan sa panahon. Kaya tiyan mo man ng bakante nato nga adlaw. Ako niya istorya kita sa mga makako, pangamuyo, magsimba kita. Ti kon naginulan, ti balon kita sang payong. Kung nagabundak ng ulan, nagabinaha, gito mo sa pamagi, kung niya pakadtok kita sa simbahan, kung niya makapangayo kita sa kapatawaran, sa ato niya makasalanan, no? Mga ka-K5. Good morning da sa aton niya mga kauturan ka pamati sa aton, sa may Iloilo Terminal Market, sa Central Market, sa may distrito sa Mandurriao, sa diri sa may Haro, diri sa may sa mga e-bike drivers naton, sa mga tricycle drivers, sa may barangay Sinikbay Lapos, sa may Lapos Norte, Sur, nagatutok man sa aton, sa may barangay Katiling Banmolo, sa mga market vendors naton sa Bungdana, subong market day sa may barangay Katiling Banmolo, may dayan niya aga sa aton yung mga kauturan na nagikan dira sa may First District sa Banwa, o sa probinsya sa Iloilo mga ka-K5. Good morning man sa mga security guards sa Western Institute of Technology nga nagatutok karon sa aton, nagapamati na magahod o kung na matunog karong ilang radyo dira. May dayan yung pagpamati dira sa inyo sa mga mapisa naton yung security guard mga ka-K5. Sa mga K5 natin palagi share mag-react no sa aton yung Facebook live diri sa reklamo mo sa K5. Agod ya may balawan man sa aton yung makauturan ang mga balita nga ginatalakay naton no, ang gina-post naton sa aton yung official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 sa mga ka-K5 naton. Sa iba ni nga pungsod mga ka-K5 sila pamati sa aton sa pila ka dira sa may area sang Catanduanes, no? Subong nga kagahon puwerte mga kabyanan ang yagasyas nga hangin ulan, no? Dira sa may sa Catanduanes mga ka-K5 kag santo dito sa weather forecast sa DOST Pag-asa pausoso nalakip sa signal number 4 ay nasambit ka lugar mga ka-K5 no, kagabase diri sa mga video nga gina-post naton. May mo nyo nga bisita sa K5 News FM Iloilo 88.7 sa pagkabaskog ngangin mananta mo tuman ka peligroso ni mga ka-K5. Samtang base sa pinaka-latest nga forecast ang Pag-asa, diyan pipiladra Kabanwa sa
porsyon sa norte sa probinsya sa Iloilo. Nalakip na sa signal number 1. Protek kay nani mga alas 12 kay nasang kagahon. So kung subong nga daw Nobyembre 9, may mga reported storm surge. O kanang storm surge nga ginatawag, arab lang ang tubig dagat ni, no? Nagahapok na ni sa mga pamalay tungod sa basta nga may bagyo. Sa mga K5 nato, nag-trigger ni, no? Kung rin nagapabaskog, nagataas yung levels ng tubig dagat, kaya isa nagkakahapok ni sa mga pamalay nga malapit rin sa dagat, mga ka-K5. Oh. Dito sa may barangay Dayhagan, Gintikgan, Carles, kag sa Lantangan, Bausos, nagtuga to sang pagbaha sa mga lugar tungod sa Bagyo 1, no? Ining storm surge, mga ka-K5. Samtang ang solito naton no, sa mga K5 naton, sa pila ka banwa sa probinsya sang Iloilo o kon subong adlaw, no, mga ka-K5, wala o kon nagsuspende, no, sang klase sa Lunes ni, no, sa mga K5 naton, Nobyembre 10, bangon ni sa pamahog nga dala ni Super Typhoon Uwan sa mga K5 naton sila kagahon, ang pagwaaning mga kutob sa mga pila ka mga banwa wala sang klase sa maabot ni Lunes nga daw Nobyembre 10. Ang masunod rin mga K5 among Ahoy, Alimudyan, Anilaw, Badyangan, Balasan, Banate, Borutak Nuevo, Borutak Veo, Batad, Cabatuan, Carles, Concepcion, Dueñas, Dumangas, Estancia, Lambunaw, Liganes, Leon, Lucena, Pototan, San Dionisio, kag sa probinsya sang San Miguel, mga ka-K5. Sa mga K5 naton, standby, kay kakwaon ta si Diri Madugay, ang sitwasyon din sa mga syudad sa Iloilo. Check ta si K5 EJ Cordoba, check ta kung anong update din sa mga syudad sa Iloilo, kay tanawon mo ni, no? Ang tanawon tang sitwasyon ta sa dalan, kay wala rin nagdugay, naglabay si Bagyo Tino, sus nagsulod naman si Bagyo 1. Matuod, kay hindi kita direkta kami guan diri, pero ti santo sa weather forecast ang pag-asa, ang bagyo ni, hindi nilango-lango. Ang mabatian ta sa dalan, since nga gan forecast ni sa pag-asa, o tinagkasiling ang iban, putong dako pa ng bagyo sa mapa sa Pilipinas. Sa mga ka-K5 naton. Pero ti matuod, hindi nga magtupa ni sa aton directly, pero ti mangin mapabatsyag kita, no? Mga ka-K5, preparado kita ka dapat. Pero hindi naman sa sulad sa Iloilo, i-check ta kung kamusta today, no? Kamusta ang dala naton, kamusta ang sitwasyon. Okay, pagbalabay din sang Bagyo Tino, hindi sa or wala sang nagabundak ang ulan sa bilog adlaw yan, pa ano lang, no? Ang ulan niya ba mga K5 doon nagabalot-balot, nagabalos-balos sa mga inuras, no? Kagisa pa, ang mabaskog lang dito among hangin, no? Pero hindi gid siya continuous ang pagyasya sa hangin. May mga balot siya, no? May ara siyang sample B, no? Magayasya sa muling oras, tapos may mapawhay na sa pila ka mga minuto, so inuras, kagamo naman ang pagyasya siya, no? Pero tiyan mo nito namunta, no? Hindi mataba kasi nga makapasalamat kay sa iban nga lugar nag-apok na, hindi taman masiling nga muna. Kaluluoy ng iba nato niya mga kauturan, dira sa may Banwa o kung sa may lugar sa Catanduanes, Camarines Norte, sa Sur, o sa Albay, Quezon. Kag sa iban pa nga malugar nga malagyan niya, mga ka-K5. This time, check tayo sa K5 EJ Cordoba, sa sitwasyon sa palibot. Naka-standby na sila linya si K5 EJ. 5 News FM Live Report. K5 aron mayong aga gid. Mayong aga K5 EJ.
Kaki aron napisar nga malayo diri sa aton ang bagyong Yuan, pero kita maka-experience siya sa gihapon sa nga pag-ulan-ulan o kung mayara sang mabaskong hangin. So subong nga mga inurat sa Kaki aron nagadulom ang palibot sa nga syudad kaga probinsya sang Iloilo tugas ang bagyong Yuan, no? Kaga nagatupa ang pagpanalis ni Kaki aron nga nagtugas ang mabasa-basa nga kalsada. Kaga no sa aton sini nga mga kautoran dira on wala naman lang kamo sang kantuan nga importante. Magtinira lang sa kamo sa inyo nga mga panimalay kag sa mga aton dira nga mga otoran nga mga drivers maghalong gid sa pag-drive sa inyo nga mga sasakyan kag motorsiklo kay maganlog ang dalan sa K5 aron. Gani ka K5 EJ so mga muring nga mga tinion ano may mga activity panayihan kay timiyara sang bagyo ka K5 EJ anong maobserbahan mo may mga dalan ba lang madalo mabuho kay 5EJ nga masilingtang delikado once ka mulanan matakluban kag ti isa ka do patalang sa mga motorista nga may posibilidad nga makakos ng disgrasya kay 5EJ. Yes, kita kaki aron no makasaksi naka-experience siya no sang dalan nga siling mo tubig lang gid gali kay may buho nakaki aron no so gaganin siguro sang kulang sa maintenance ang aton sini nga mga opisya mga kandira mga in charge sa dalanon kaki aron kagani maghalong gid sa aton sini nga mga motorista no so pa kaki aron na makita na lang gid naton diri sa kalsada no ang mga motora naton nga nagapadulong sa tagsa kasimbahan kaki aron sa Biloga distrito sa Iloilo. Ati mayo kay 5EJ kay ti sa mga motorista naton sa mga kauturan ta mas maayo na ra nga muning mga muning nga panyempo no ti muna sa Domingo ti simbagid no hindi mo kalipat nga magapangamuyo sa mga makako pangamuyoon tani nga hindi magbaskog ang ulan no good nga orang bagyo good nga hindi nga maapektuhan man no nga mga utod naton sa ibabaw nga porsyon diri sang Luzon K5 EJ. So parte mo na no. Mas mayo ni nga makapreparar kita agod nga marikawan ta man no. Ang tawag sina nga may makahalit no ang halit nga igabilin no sa bagyong uwan sa mga K5 nato no kangay mo na sa bagyong Tinoto no pasalamat kita K5 EJ nga wala sa wala gawas ang pag baskog bala nga ulan kundi mga hangin lang pero hindi kita makasiling safe na kita sa mabaskog nga hangin di kabalo kita ang hangin hindi lang nagapanami isang pamatyag ta kung nainitan ta pero hangin niya sang pagbagyo tino hindi ni nangulango kay kun nga kung magwa kaya sa balay mo dako ang posibilidad nga base kung mapalidan ka bra sa nga sinas sang sin bao Diyos ko may nantani ko na pagtupa sang sin mahaplak sa tsura mo kung base kung talom niya magtupa bla sa kalawasan mo ba patawara gid. Delikado ni no mas mayo ni kangay mo to bla ka K5EJ may video to bla kung sa din may may sinkhole may buho ka K5EJ tuganin siguro sa mga sang bungalon o kung sang baha bla no nagliili pa to siya nga samtang nagatugas ang or may buho tong tulay nagliili pa tong babaye kikita na ganyang kalain sang panahon kaya may mga buho na to kikita mo to nga gamayan lang sa mahulog sa buho kay natiphag tong ginapatungan niya amo na nga kung nagalain ng sempo hindi kita mang marites bla no mga K5 tiner kita sa aton nga balay agod yati hindi mabutang sa langalang ang aton nga kabuhi sa mga K5 naton. Basta mo na mapreparar kita, mapumati agad sa balita diri sa K5 no sa Family Video good nga mga preparado, aware, no updated sa mga updates sa nakakatabo sa aton nga palibot ka K5EJ. Ka K5EJ, maraming salamat sa mga paglibot-libot res patrol. Hindi ka kay Barbaro, no? Ini nga balita, kaya nag-ulan-ulan sa mga timpo, ginadulong itinyo sa kaluwas ng Date 3 Bayo para sa ubos ko nila na trangkas sumag Date 3 Bayo. Nagikan dali sa katrol, ako si Kagitag AJ ko diba? Para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publikong Kalingawan, City, K5 News FM. K5 News FM Live Report. Sa mga K5 naton, sinawa naton ng aton yung mga headlines. Ang ining headlines, kinadulong isang kalawaan sa DTX Coffee Mix. May kape ka na naka-detox ka pa.
Ang ato niya mga headlines, mga buho sa dalan sa Barangay Yulo Drive, Arevalo. Ginareklamo sa mga motorista. Barangay ginpalabot na sa natungdan apang wala sang solusyon. Taytay nga madugay na nga naguba sa distrito sang Molo. Ginareklamo man sa mga pumunuyo bangod, tumana ka delikado. Bantayan ang mga headlines naton nga kwaunta karon sa diri madugay kay K5 EJ Cordoba. Amo ning mga headlines naton no ti kalabanan ning nga ginapalabot sa aton ini mga problema sa dalan kay ti bangkod yang tiniwat-liwat kay ginapadala sa natungdan. Do wala man sa gyapon sa kaksono kayari karon patpatonta kung ano karon ang sitwasyon, anong mga eksperyensya sa mga motorista kung sa mga manuglabay sa dalan, ining nareklamo nila or inang ilang mga concerns sa mga ka-K5 naton. Subong tigtulog na mga ka-K5 namit maginom sa ang DTX Coffee Mix nga nagapasexy, no, sarang ni nagapaniwang sa aton, nagapatitoxify ng toxin sa aton nga lawas, mga ka-K5. Mabakal sa Klinika D Alternative Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Itangoy. Oras na to, na 7:30 na kita sang aga. Oras na, dare to switch lift mode na yan! It is now 7:30 in the morning. Time check is brought to you by Lyft. Dare to switch. Lift mode na yan. Mga ka-K5, unahon nato niyang buho no, dira sa may Barangay Yulo Drive, Arevalo. Yan parabot sa ato ni isang isa ka concerned citizen dira. Hindi ta siya pagpangingadlan. Bukod niya base karon na initan siya. So mas mayo ni nga hihayt ng iyang identity. Agod niya masigurado na hindi siya mabarikan, wala siyang may malain niya matabo sa iya. So patpato naton ang dalan kung makita niyo sa video sang live naton. Kung makita niyo sa live sang video naton, nag-ara ang video, no? Inang buho, sa kilid yung sa sangdalan, that time nagkuha kita sa video, rush hour na, no? Sa mga munang inuras, no? Masanin ang buho, dire, ang TL mo na makaigo. Makaigo, wala to, siyempre isa-isa lang. Wala sa sang flat bar or round bar, nga na sulda, agud yung mag-serving at takop, no? Gan palabot sa ato ni bangod kadamo na da sa mga residente nga naga-sample, no? Kay tingdala na nagalabay dirang mga nagabiyahe nga modernized jeep or bus. Pero tiwait naman ginapangayo, isa ati mga utod nato niya mga pasahero, way na katurupangot yung kisa or basi iba nagatanga man sa pagpanaog. Yung isada magpundo dirang modernized bus or jeep mga ka-K5. Iba na nagkakadirekta shoot ang ilang mga TL, no? Mga ka-K5 naton. Kaya kabalo ka mo gin kayo na daan mo nga dalan daw gin repair, no? Inang dalan na dira. Pero ito ining dalan na hindi tawag sina. Ginapangabayda sa mga barangay official ginang dalan kuntani nga gindala na ng bala, no, mga ka-K5 naton. Kiti once again ako hindi kita magsala, once ka tigin na kayo ining dalan, tiinig mga taklob ya sini, no? Mga dalani sa pagkayo. Hindi pila man na niyo, tanantawan niyo, bala kagamay man na kuntani ni sa mga ka-K5 ta. Magluwas dira miyara pagid siya nga masunod pagid ang abuho. May flat bar ini siya nga nagaserve kuntani itakop pero hindi may guba na. Mga ka-K5. Sa diyan ang buho ning unang napakita naton sa inyo, gin temporaryo na no gin tabunan sang dako nga bato diri, agod nga wala sang may makabulasot pa nga mga pumuluyo, mga ka-K5. Sa pagpungsisa naton sa lugar, agin kayo ni, no? Sang tawag sina, no? May isa ni ka kontraktor sa mga K5 naton. Amo nag-obradri siyang tawag sina sa sining dalan
mga ka-K5 nato ni na base sa pagpangusisa ta sa mga elected barangay official sa dra sa may area sa aton nga pagpamasyal dra no sa makaligan nga adlaw mga ka-K5 no. Base sa ila ang nga proyekto mo ang implementar sa Department of Public Works and Highways, Iloilo City District Engineering Office o ng ICDEO, mga ka-K5 no. Ang manating waanta nga makuhaan sila sa pahayag kung anong masabat ni nani no sa siling reklamo sa mga pumunuyo. Magluwas nila mga ka-K5 may ara pagid sa may ara pagid ni sa portion sang dalan nga ang buho diri hindi man nilang ulango kay nga ang buho mga ka-K5 ara pagidya sa tunga sang dalan. Ara magin padara kita nga o kun may laragway kita mga ka-K5. Ang sitwasyon isang isang buho ni isang dalan dira na siya nahamtang sa may barangay Yulo Drive Arevalo kung halin kamo sa breakthrough o kung halin kamo sa may barangay Santo Niño Norte Arevalo mga ka-K5 maliko kamo pa tuong nga porsyon ti may malabayan sa tuon yung gasolinahan diretso na siya kag maagyan mo inang buho may ara na da sa nga early warning device ining gubaon nga kahoy yung tukod lang na mga ka-K5 sa tunga mismo na sa sangdalan kung maglabay kamo da before ni siya kung halin kamo di sa runs no sa runs dra nga eskwelahan may ara na da sang before ina sa sang tulay no kung halin naman kamo di sa may breakthrough sa boundary dira sa barangay Santo Niño Norte, Santo Niño Sur mga ka-K5 tiya muna no makita nyo manada sa gyapon. Ang buho, yan hindi lang ulango, hindi ni sila nga buho lang nga sa sangkatiting nga buho, kundi sa pagkadako ni. Pwede kung edad mo be, butang ta. Kung maniwang-niwang kami, mga edad mo da be mga butang ta, mga 20 plus ka da, o 20 years old pa na o gabi, makaigo ang imo nga lawas sa mga ka-K5 naton. Sa pagkadako diri sa buho, magluwas dira, sandig pa sa pagpangusisa naton, kadamo na da sa mga motorista, mga pasahero ang nagkalahulog sa nasambit ka buho tungod sina mga ka-K5. Amo na may himutaran nyo kung maglabay ka muna sa may barangay Yulo Drive Arevalo medyo no nga mapropinot ang trapiko da kon rush hour na kay timihara da sa early warning device nga ginbutang da mga pumuluyo kag mga barangay official na sila na mismo da nag-action man ang mga barangay official naton nga butangan sa early warning device agud kaya matandaan sa mga pumuluyo nga may ara dara sang buho kag malikawan nila ni nga hindi mabulasot. Napalabot na nila ni sa taga ICDEO mga ka-K5 kapila na kabeses tingin palabot nila may mga letter na sila daw nga ginhimo pero tiduway man sa gyapon sang solusyon. Di mo nang masubo-subo ni mga ka-K5 naton sa nikuntani sa mga immediate concern nga adalan public highways naton amo ni mga dalan nga ginaagyan sa mga utod naton at dapat siya sa mga safety ni no dapat yun may mga problema abi nga daw may imminent danger abi sa mga lumabay naton da may mga mga pasahero ta no nag-commute aki dira tama ka delikado ni sa mga ka-K5 ta hindi mo na ni pagsalingon niya at dapat sa nagalabay hindi sila magtanga da sa mga pasahero sa mga sarakyan no kumanaog sila hindi sila magsagad ka tanga da kagagod hindi makabulasot hindi amo sina so dapat makayog yang dalan limpyo ang dalan agod niya wala sang may mapilasan wala sang may makaribalaso nga kabuhi sa mga ka-K5 naton no. Amo na gani ginsalig ni sa nga pumunuyo sa inyo nga makapatigayon nga makapahuman sang dalan ako niya makahatag sang manami-nami kag sulhay sa mga motorista nga pag-agi dira kag makaminos-minos ang traffic. Okay, balo kamo kung ng dalan niya guba agyan sa salakyan, di siyempre mahinay ang daraga sa trapiko. Kaya di kinalanin na nga maghinay-hinay mga ka-K5. Agod kayo di magka-damage sa mga salakyan.
So paano karon nga man ang sitwasyon, no? May buho na, may early warning device pa. Isa na sa nakakos pagit sa traffic, nakabay pa nga makay o ini tani. Ginapangabay sa mga barangay official, no? Sa barangay Yulo Drive, Arevalo, sa mga tagparamati naton. Magluwas dira. May ara pagida nga isa sa ginareklamo man sa mga barangay official, mga pumuluyo, ining tinabuan sang semento. Kabalo ka mong tinabuan, hindi nilang ulango nga tinabuan ang ginasiling na hindi nga tawag sina. Hindi lang ulango nga mang tinabuan sang semento sa dalan dira. Kama sila mo nga gamay lang. Ang itsura sang tinabuan sila mga K5. Ang takos ni estimated ng naton yung katuan tato sa lugar. Estimated din kadakoon ni siyang kalapadon niya abi na mayroon estimated 3 o kun 4 ka pulgada kaag may kadalo mo na estimated ti 1 o kun 2 ka pulgada ni, no? May ara man nga lain-lain nga direksyon o lain-lain nga portion sang dalan. Delikado ni, no? Pangabay man sang motorista nga masolusyonan kun tani, brano kay makita man tong iban ang mga semento ni sa dalan mga nagapat-amat na pikas-pikas, amat-amat na nagkakaupod sa mga K5 na to, no? Unlike sa iban pagit nga mga tawag sina nga semento, may ara mga ka-K5 nga okay man niya, pero may mga portion man sa mga dalan dere nga dako na ang buho sa mga ka-K5 naton. So manakaroon ng ginapakabay sa mga kultura naton nga makayo ining nasambit nga mga buho sa dalan kung wala na sa may mga disgrasya dira sa portion sa barangay Yulo Drive, Arevalo sa mga ka-K5 naton, no? Tiwanta makakuha sa pahayag sa taga-ICD o mga ka-K5 sa taga-DPWH angot rin sa reklamo sa mga barangay official sa mga motorista. This time sa luwan naton ining reklamo man rin sa mga distrito sa Bolo, ining tulay ni Blan o kung kamusta ni? Ano ba ang experience sa mga pumuluyo? Anong sabat bala sa opisya sa barangay kagkon na may solusyon bala ang barangay diri? This time kaunta si K5 EJ Cordova. K5 News FM Live Report. Amo na gani mga K5 kay ti kon basihan naton himutaran ta ang reklamo diri sa aton. Puros ra niya parte sa mga dalan, parte sa kanal, parte sa mga tulay abi nga tuktukon, gubaon. Parte sa mga barangay official abi nga ti may mga kamalamalahan nga ginahimo. Hindi na madula. Mas bahay na gani nga ginatiid ta, ginapalagtikan ta. Kaya hindi ko mong elected barangay official sila, hindi na sila mabangbang. Hindi na sila sarang ma-question kag makomentaran sa nga mga pumunuyo. So this time, marinas ka K5 EJ Cordova, ka K5 EJ 5 News FM Live Report. Ano ang naobserbahan mo sa paglibot-libot mo dira diin kasubong? Sa K5 Aron, sang una maagyan pa sang motor pero subong hindi na. Amo ini kasi 5 Aron ang sitwasyon sa nga tay dira nga nagapatunga sa Salvacion Habog-Habog kag Barangay West Habog-Habog sa distrito sang Mulo. On makita naton ka K5 Aron, no, lus buto na ang steel plate nga din na service nga tay ka K5 Aron kan tuman ka delikado. Api sara nga kung magalakat ka lang kasi 5 Aron, may tendency gid nga makabulasot ka kay may ara sa isang area nga may lusbot kagabok na ka 5 Aron ang cell plate nga namtang sa Taytay. Kapin pa ka 5 Aron kung gabi, no? Kauman gid ka delikado. So ang mga pumuluyo dira naga singgitan gid o naga hakroy sang sitwasyon sa ilang Taytay. Labi na kung may klase kasi 5 Aron. K5 EJ. Yes, K5 Aron. Oo. Ano nakadungay ang amo nga reklamo sa mga pumunuyo? Kung natawa na be. Tawag isa may mga operation ng pulis, mga K5 EJ, kung maglabay kita dira sa may area, tawag sina tuman gid man ka arang paglabay mo bla man mo bla. O Diyos ko patawara basi kon marusdak ta di bla, no? O kon basi makabulasot kay nga ang steel plate gali ka K5 EJ, tuman kanipis. Sa isa pa
kung mag-agi ka doon pamatsag mo ba nga sus, tani palayo lang nga makabulasot ta. Kag isa pa tuktukon nga daan. Tuktukon inang tulay dira. Kagaway takbalo kon ano bala kadugay ang puwersa pasang steel plate nga makaunay sa iya nga ginaplastaran. Pero may mga reported man nga may nakabulasot da, may nagkakausda nga mga motorsiklo. Kaya ti kon maghalin ka di sa may Baluarte Elementary School, kung di ka maghagi sa may gamay nga tulay, sa mga K5 naton, maangkyan na sang motor, tanan, no, bisa maglakat-lakat ka. Ano ang experience sa pumuluyo? Or kagi na da may nabulasot, may nakaungad na, may nakadanlog abi, may nakasabit sa sinang tulay dira, ka K5 EJ? Sa aton nga pagpang-usisa sa area kasi Baron, wala man sang may nahulog o kung nakabulasot nga motorsiklo o kung tawo, no? Kay ang mga barangay official sa nga barangay West sa Bugabog kay Baron, gilayon nga nag-action pagkatuga sinasang pagkalusbot sa mga self-plate sinamtang sa Taytay. Wala nila ginapagyan sa motor, kaga tawo lang gid ka kay Baron. Kag bisan pa nga tawo kag delikado Japon, ilabi na gid ka kay Baron ko na pelayo lang, no? Sa kung may mga tunog black kay Baron, sa tuman gid ka delikado. Okay na lang tao mo ning tinabuan niya. Ang portion ng K5 EJ sa may kundi footwalk na nga simentado, kagalapos na bra sa may tulay. Anong sitwasyon? Nagkakagat pa? May nagkakagat pa nga steel plate sa simentado diri nga o kung tinabuan niya? May nagkakagat pa kay Baron, pero nga manipis na kay tukdo kung kita gani maglantaw, tuktok pa lang ginaguro nagkakagat, no? Kaya ito siyempre steel plate, tapos ginasulod pa ng dagat, ang paglaos buong bula kay Baron sa nga dagat kay atin. So nagapilit kidi sa steel plate, so dapat sinadira kay Baron. Aksyon na lang sang natungdan ina, no? Kay sunod sa mga barangay official, gilayo naman nila nga ginpalabot sa natungdan kay Baron sa ibabaw. Galing kay do ka damo lang kuno bala sa mga rason nga na-delay ang ilang nga pagkayo. May ara gay didto kita kay Baron nga na sa istorya nga madelay kuno kay tungod nga may mga burbagyo, pero dugay na inagali kay Baron nga ginpalabot sa ila. Kag sila nagapabuyan-buyan, nambot ano pa sinang ila nga ginahulat. Kaya kumbaga, kita kilala taman dira mga barangay official, mga aktibo man dira kasi Baron ng mga barangay official. So, diferensya lang din siguro sa babaw. Kay sino nga sa babaw kuno nga ginpalabot nila ka K5 EJ? Sunod dito sa pagpangusisa naton sa City Hall gid mismo kasi Baron. Okay. Ti magamo sila ka K5 EJ, why naman ising iban pa rin may makayo. Hinga barangay bridge ni siya, no? Nagakonekta sa barangay West Habog-Habog Mulo kag sa barangay Salvacion Habog-Habog Mulo. Ang barangay official sa K5 EJ kinabagsara sa may sa West Habog-Habog si Kap Kim Sing, no? Sa Piyak sa Salvacion si Kap Munoz. Ti duwani ka mga kapitan ang duwani ka mga kapitan mga mabakas ni nga kapitan, mga mapisan sa distrito sa Mulo, wala ka ganyan problemahon sa ila. Pero tiyan mo na gani, kung i-portray mo ini, mga ka-K5, nagatatak sa ulo, sa utok sa mga pamuluyo nila, nga sila ni ang dapat ka maghimo. Pero, may mga natungdan ni nga dapat ka mag-aksyon, yung magbuhat sang solusyon, ka-K5 EJ, no? Nga hindi makaya sa capacity sa barangay or kinahanglan pa sa approval kung may request ang barangay gay pakayo ang nasambit or anuman yung proyekto sa mga K5 naton, no? Ti may mga jurisdiction man na kung sinong dapat ka magdesisyon, kung sinong dapat ka mag-akto nga mga ahensya na rin, no? Sa mga tigparamati naton, no? Ti may posibilidad ni, no? Nga ti kung within sa barangay ni taga City Engineering Office binilabanaban mag-obra ni alang-alangan niya maobraw ni siyang taga City District Engineering Office ni mga ka-K5 kay ti sa sulod niya mismo sang barangay. Ti amo ning dapat niyang kuliton tani amo ning taga City Hall ni ko ng plano nila anong sagad kasako ti masiling taman subong masako-sako gid man. Kaya nga, naglabay ng bagyong Tino, ari naman ang bagyong Juan, nagaprepara ng mga kauturan naton. Pero pila pa black
ano pa bla klase ka masako kay kon desidido lang ning taga City Hall ni ang taga gobyerno naton nga mag-akto ni sa mga problema hapos lang niya no masolusyonan dayon hindi ni madugayan tag pila pa ka tuig antes ka makayo ning mga ginareklamo sa mga pumuluyo naton kon ginatutukan lang or ginaisa-isa lang kung ginalibot gid ni sa ngaton nga taga City Hall da nga mga natungdan gilayon ni nga makayo no mahatagan sa solusyon ang mga reklamo sa mga pumuluyo so sa pagkadamo sa executive assistant sang alkalde ni hindi kanila ni matulopang dani may mga politiko man nagapangapida sa may munokapihan may naging nakalabot sa ilang mga istorya kaki 5EJ amo gani kay 5 araw no kag sa aton man nga pagpanilag bala nga kung sagwa gani ang problema madasig pero kung suludlon gani daw hindi bala hayan kag hindi bala kita dayon nga do kadugay sang solusyon amo na dugay sang aksyon kay 5 araw amo na gani may puntoy na kon iban nga lugar iban nga syudad madasig ka magatag sang komentar ang mga politiko naton diri sa mga syudad sang Iloilo pero kung pag-abot naman diri sa aton nga problema kung nagatuyo or igo sa ilang mismo nga capacity sa ilang nga trabaho dualos ganito hindi kabati, hindi kakita nagapabungol-bungol, nagapabulag-bulag bawinano na rin kung iban gani nga mga isu iban nga mga problema sang syudad bo kadasig sa ila nga magsabat mga sagad pa na mga maalam pa na hindi naman na sila mabasol no? Kahit tiyan mo nang ilay nga mga ilang nga mga nakita ambot gani sila kakita ni may araman sa mga politiko nga taga-dra man lang ganit taga-distrito sa mulo hindi gani katropangod ni kahit isubong ti kabalo kita ngotok sa mga politiko nga ginauna ning ilan nga mga personal interest no bisan magambal pa sila nga ginauna sos patawara man ano kay mo ya do bagong tao lang ang ginambalan mo nga ginauna ang mga kapakanan sa mga pumuluyo iban mga K5 may ara man sa politiko no nga gina priority ang mga kinahanglan sa mga pumuluyo pero the rest iban sa ila ang ginauna amo ning mga personal nila nga mga kinananon kaya kabalo ka mo ining mga politiko ni dako ang ginasto sa eleksyon dako ang ginpanagtag kag karon subong lapit na ng 2028 nagaamat-amat na ni kolekta amat-amat na sang kolekta o kung nga tawag nga return of investment no hindi na niya pumuno hindi na niya panrevisyon ginobra nila kundi return of investment do kaangay na ni sa negosyong ginobra nila sa politika mga ka-K5 at yung mga gani kung seryoso na ni mga taga-gobyerno naton ay sos sarang taniya man ang puwasan mga problema hindi na magproblema sa kaangay sini hindi kita maanga problema sa mga kapikaduhon yung ginatawag kaki-5EJ pero tiyan mo ni ang bota ng tulay niyo pero kaki-5EJ kung nakalabay ka sa San Juan Mulo kung naabtan mo tong di lang tulay sa San Juan Mulo sa una hindi pa to mo sina di ba? Yes. Kanami na subong ya kasi 5 aron ang nagaangot pira sa Bangga Bianeng. Yes, sa Bangga Bianeng. Palapos dito sa may zonto sa gym nila, bo sa pagkalapad sa ginangatulay. May portion pa to nga sa kilid, may mga top-atop pa, may street lights na, bo kalapad na. Kay kabalo ka, sa makuturan natin, sa una tama na nakakitid sang sa tulay. Arang makaigo, ang sikad lang na makaigo, dra ka K5EJ, amo lang ginayang kaigo. Pero subong, bisan sa lakyan pa mag-agi, kaigo na dito subong. Tanawan nyo blanco, para nyo di karon sa tulay, di siyang barangay West Habog-Habog, Salvasyon Habog-Habog Mulo, ginatoktokan, kung ang tawon mo ni, bod makasiling ka nga dumarumpag na yung tulay, bo kaluluoy man. Diyan mo na, no? Napamangkot mo kay 5EJ, ang wala agad siyang pitik abing taga wag na kaparagtik ang taga City Hall kon may mga promisa sinabi nga ti kay Honda na sa muning adlaw magsako-sako ta. Sa pagpropamangkot naton nga ni sa K5 araw diri sa area no. Ubrahon na ina kuno kun bani galing gin labian to no ni Bagyo. Yung mo na kuno nga
na delay pero dapat kay madugay naman naging palabot sa ila. Galayon nila nga ginaksyonan. Kay siyempre ang ina nga da tulay ka kay 5 aron kung dira magagan tagawit sa Bugabog, San Juan, padulong sa eskwelahan sa Baluarte, tama ka lapit ka kay 5 aron mo. Isa subong ang iban nga ginikanan, wala dira ginarisgo ang ila sini nga mga kabataan. Kalibot dito sa may proper blasang San Juan, pala po sa may Bangga Ising. Kay siyempre ang iban nga ginikanan kay 5 aron tama man sa advance bala hindi tama siguro amo nang mga rasones nila dito. Yes. At yan mo na ganun kay 5 busy kalalo ilan sa mga kabataan naton nga nag-ara da nag-eskwela sa may Baluarte Elementary School. Kaki 5 EJ no ti amanitane no masapakan sa natungdan naton sa natungdan ng opisina sa gobyerno mga K5 ang ganing panawagan nga kung taning imakayo ni ang tulay dire sa may between no, sa Barangay West sa Bugabog Salvacion molo sa mga tigparamati naton mga K5. Sige, K5 EJ Cordoba tingwanta makwa no ang natungdan ng opisina K5 EJ Cordoba. Sige, kakita baro no, dugang update sa sininga balita na buwan, kaya lang sa page ng K5 News FM Manilo, 88.7, kag sa inyo sininga mga radyo, FM 88.7 mano. Ngayon nga balita, inadulungin sa inyo sa kalubansang D3 Bayo, para sa buti po nila na trangkaso, mag D3 Bayo. Nagikan diri sa area sang mulo ako si kakita, hindi ko ba. Para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Ililo. K5 News FM. K5 News FM Live Report. Mga ka-K5 na batian, si K5 si Cordoba ang matris sa reklamo nga nakuha niya hindi sa may distrito sang Molo. Antes kita magatakop mga ka-K5, magatamiyaw kita na isa niya mga pila ka mga or nagka-comment sa aton nga live. Good morning kay Aisha Ahmad. Once again, good morning Sir Aaron. Kailang ladublan, blessed morning ihado. Keep safe kamo di kamo ni ihada. Kay Ma'am Bing Space J, good morning. Kay Julio Sancho Abilarde. Okay, kay Duni Kopita. Kay Mama Laura Subagaysay, good morning. Kay Jocelyn Tabalba, kay Fernando Lumaop, kay Jana Cedric Scott Barber, kay Mirian Zila Gozon Sapalo. Okay. Kay Winifreda Sarmiento, good morning. Sir Aaron, watching from Cebu. Kay Maricel Baluro Kasiplay, ma'am, good morning. Nagkapangapi ka na dagali. Kay Ma'am Bing Space J. Kay Aisha Ahmad, safe everyone. Kay Bing Space J. Ma'am, good morning. Okay. Kay Jesse Hamoles Sr. Kay Baron, good morning. Matamyaw kay Marilo Hamoles, Kalimulong. No? Kay Gemini nagatutok sa aton, Ella Di Guzman. MJ Dimet, good morning Sir Aaron. One time nang shotman ko na. Sa muna nga mga gumaka motor ko. Okay. Kaya Ma'am na rin shouton good morning. Kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Kay RV Creseres, nagkalantaw sa aton. Kay lang nadublan. Kay tawag sila kay Maki Kinoveva. Kay Clint Warren Budoso Flores. May lang abidi sila kaginansya, no? Kay Angela Cordon, good morning. Iloilo, yaway git suspended. Duway pa man sir latest nga information, duway pa man. Kay Rose Marica Barles, no? Sa mga K5 naton sa mga nagapamangkot, kung may mga biyahe, no? Ay ngining mga sakayan naton from northern part of Iloilo. Sa mga K5 naton, so mga nagnahibalota pa, no? Sa mga pila ka mga ruta, pila ka mga kooperatiba, no? I-check ta mga ka-K5KD so far the way pa man sa announcement kung mga biyahe siya kung wala. Pero i-check ta man da sa mga pila ka mga forecast, no? Sa DOST Pag-asa kung anong mga banwa or may mga banwa begin declare under sa signal number 1 mga ka-K5, no? I-check naman da ang pila ka mga ruta or mga biyahe sa
mga bus no, sa probinsya sa Iloilo sa mga K5 naton. Standby lang sa mga dugang mga detalye. Ika-post diri sa aton nga Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7 FM mga K5. Sa mga K5 naton, magdoblihanong karon no kay Tiara ang presensya karon ni Bagyong Uwan sa mga K5 ta. Hindi gid magsalig. Maninag ka mo sa inyong mga lugar, mga K5 kung may laktan ka mo, di may mo nga unahan nyo nung inyong mga pinalanggas kabuhi, inyong mga panimalay, no? Inyong mga K5, delikado ni, no? Once ka may bagyo kita diri sa mga K5 naton. No? Good morning kay Beth Idar Lilia, nagatutok sa aton. Good morning Sir Aaron, napamati kami di sa radyo. Good morning sir, no? Or ma'am, no? Sa pagpamati sa aton. Sa mga K5 ta, no, medyo nagakula po sa kita sa tiyempo. Bantayan naman mga K5 sa masunod naman ng edisyon o sa sunod naman ng Domingo ng adlaw. Magakiritaan naman kita, no, bantayan ang mga update sa mga reklamo nga ginpadala diri sa aton. Bantayan naman ang mga balita nga makuha naton diri man sa may syudad man o kon probinsya sa nga Iloilo mga K5. Bantayan ang aton nga mga update diri sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Bisita lang ang aton nga Facebook page. Ang inyong mga radyo da. Dapat may mga battery na, no? Hindi lang basta isaksak sa inyong mga kuryente nyo na, no? Hindi lang basta ipagsaksak. I-charge kayo yung mga battery para kung mag-brand out, may harap ka mo sa pamatian. Kung mag-brand out o kung mag-lowbat man yung cellphone, may harap ka mo sa reserva nga pamatian sang balita mga K5. Sa pangalan na lang sa aton nga Chief Executive Officer, Dr. Amel Itangoy, Presidente man sa Klinika di Alternative Medicine and Wellness Center, kay sa aton nga Area Manager nga K5 Reyes Pea Umalay. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM.